lokal nga panguluhan ginahimo ang tanan nga tikang agud nga matap na ang paglaptas ang COVID-19 sa syudad. May 1,403 na ka mga active cases ang syudad sang Iloilo antes pa man mag-alas 12 kay nasang udto. Wala naganubo sa isa ka gatos ang mga bag-o nga kaso sang COVID-19 kada adlaw. Tanan nga tikang ang ginahimo sang lokal nga panguluhan agud matap na ang paglaptas sang virus. Nagsulat ng alkalde sa Interagency Task Force agud i-extend ang MECQ status sang Iloilo City. Naghinyo naman ang alkalde sang indefinite suspension sang inbound travel halin sa Negros Occidental padulong sa Iloilo vice versa kag border control sa mga boundaries sang syudad. May pilaman ka mga barangay ang iga paidalumpa sa surgical lockdown bangod sang wala naganubo nga kaso sang COVID-19. There will be some more barangays nga i-surgical lockdown naton kay daw pila pa kabilog ang ay nagapanaog ila kaso. Tanawon ta pagid no because ang nabili nagid lang di subong abierto mga essential businesses. Tanawon ta pagid no kung may ara pagid iban nga dapat isarhan. Padayon ang apila sang alkalde sa publiko nga likawan ang mga hindi importante nga transaksyon kag magtener-anay sa balay. Sa aton palangga nga mga pumuluyo ang kaso ta sige gid saka subong bisan sa isa ka Domingo abi nga Domingo nga usually Domingo jutay lang kaso ta kay ti jutay maswab damo man gyapon ang aton positive no. Gapangabay ko sa tanan nga kung pwede makatiner na lang kamo anay sa inyo panimalay hasta ni manaog gid ang mga kaso ta no. Cases are going up and continue to go up. Samtang nagpadala naman sang mga medical practitioner ang mga uniform personnel para sa mga ospital sa Iloilo City. Ini samtang ginakulang sa mga nurses ang mga ospital sa syudad bangod sang mataas nga COVID-19 cases. Well, ang ginapangabay na isang uniform personnel, hindi lang sila pag-i-assign sa COVID. So meaning to say that kung ara na sila sa mga ospital, ibuyan anay ang iban nga mga nurses nga hindi sa COVID kag diri sila masulod kag ang mga nurses sang ospital nga hindi sa COVID isaylo nila sa COVID. Ini nga mga medical practitioners ang nagikan sa PNP, AFP, BFP kag BJMP. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Iloilo Convention Center ang gingamit na bilang isa sa mga vaccination center sa syudad. Padayon nga nagasaka ang COVID-19 cases sa syudad sang Iloilo. Sa datos sang City Epidemiology and Surveillance Unit, nakarecord na sang 1,403 ka mga active cases ang syudad. Sa pinakaulihing nga listahan sang Mayo 28, may 54 daily case average ang narecord sa syudad. Gani mas ginpabaskog pa sang lokal nga pamunuan ang kampanya sa pagpabakuna. Subong nga adlaw Mayo 31, ginbuksan sa publiko ang Iloilo Convention Center bilang vaccination center. Matandaan na una nga gingamit ang pila ka mga gymnasium sa mga bulutuan kaangay na lang sang Ateneo de Iloilo, John B. Lacson Foundation Maritime University kag Central Philippine University. Nagpasalamat ang alkalde sa mga personnel sang ICON sa pag-akomodar sa mga nagpabakuna subong nga adlaw. Ang aton di bila pumuluyo sumong kahulat na gilang vaccine no. Aga pa kay na temprano pa lang damo na tawo didto. Buwas i-divide na naton sa duwa kay ti buwas may ara kita sa ICON, may ara man kita sa CPU, and the more vaccines that we will have makatuon kita kung paano pa naton ma-divide ang tawo para nga jutay lang ang tawo sa kada vaccination center. I am very thankful to the operators of ICON. Kapasalamat gid ko sa ila nga gintugtan kita nga mag-usar sang ICON. Kanami didto kay do katawhay gid sa tanan. Pareho man sa gihapon ang proseso sa pagpabakuna. Wala ginabaton ang walk-in kag ang wala sa mga tiket. Kainas sang aga, nagbisita si Mayor Jerry Treñas sa ICON. Nagapati ang alkalde, nangin epektibo ang kampanya sang syudad, agud hinyoon ang publiko nga magpabakuna. Hindi na kinahanglan man ang pakulo. Ang ginapangitaan subong sang paagi, amo ang pag-angkon sang supply sang COVID-19 vaccine. Natabo subong bala sa aton
nadumduman yung for several months nagkampanya kita tudo-tudo gid upod sa mga doktor. And daw para sa akon ang campaign naton sa mga doktor together with our City Hall employees and officials daw kadako gid sang nabulig sa aton, no. And ang acceptance sa subong daw ay kita ginakulang sang mga vaccinees. Temprano pa sila nagakadto sa mga lugar para sa vaccination center. And ang kulang lang vaccine, no? I am getting in touch already with Secretary Vince Dizon for additional vaccines because I informed him that with the 10,000 that we received last Friday, 5,000 lang din mausarta. And today we are going to use 2,000. Tomorrow, tag 1,515 sa kada center, no? Ubos na dayon. Ginahulat pa sang alkalde ang dugang nga mga vaccine gikan sa national government. Sa bulan sang Hulyo, ginapaabot ang dugang pa nga mga AstraZeneca vaccine nga ginbakal sang syudad. Dane Raffles para sa Level Up Patrol. Mayor Jerry Triañas nakabaton sang pamahog pinaagi sa social media. Alkalde may mensahe sa nagpost. Ginkasubo ni Mayor Jerry Triañas nga makabaton sang pamahog pinaagi sa social media. Para sa alkalde, subong dapat ang tion nga maghugpong ang tanan kag magbinuligay. Apang sa baylo may mga individual sa gihapon nga nagaplano sang malain sa isig kapareho. First of all, I found it very strange nga amo na ning sitwasyon ta subong ginatubang ta ang dako kusog nga surge tanan na ginaubrata para sa kayuhan sa aton bumuluyo. And yet may mga tawo nga makapinsar sini. Sa tunga sang pandemya kag sa piyak sang pagpamahog nga nabaton sang alkalde, wala naman ini nagauntat sa pagtrabaho kag pagserbisyo sa mga pumuluyo sa syudad sang Iloilo. Ginakasubo ko pero kung they think nga mapahog nila ko nga hindi na mag-ubra para sa aton syudad because ini nga mga pahog nila, then they are mistaken, no, because we will continue to do what we think is right. And hindi man ko yung maisog kahit daw hindi man ko yung isog galin sa una pero wagid ko yung kapalagyo kung may mapahog sa akon. Pasensya lang siya kahit wag kita yung kapalagyo. Sa subong may mga tikang na nga ginahimo ang alkalde para diri. Ara na subong sa aton PNP sa Cybercrime Unit. May report naman ko to sa NBI para nga ma-investigar ina. And we will really get to the bottom of this, no, because mga amuning nga bagay, especially during a pandemic, really have no place in a civilized society. Samtang, may mensahe naman ang alkalde sa nagpost sang pamahog sa social media. Well, kung may 25 million ginman siya, i-donate niya na lang in terms of goods para sa aton pumuluyo. Kahit malipay pa mga pumuluyo, madugangan pa ang mga assistance nga ginahatag naton. Nagapanawagan ang alkalde sa mga pumuluyo sa syudad nga subong nga tion sang pandemya magbinuligay ang tanan kag likawan ang pag-ubra sang hindi maayo sa isig kapareho. Divine Singh para sa Level Up Patrol.